Pila ka konsehal nga kaalyado ni Congressman Jerry Treñas nagpaathag kung wala makatambong sang sesyon kahapon. Si Zen Kilantang nakatutok. Isa si Kagawad Armand Parcon sa wala makatambong sa sesyon kahapon. Nahibaluan nga istoryahan kun tani sang konseho ang resolusyon nga nagahinyo nga ideklara nga state of calamity ang syudad sang Iloilo bangod sang kakulang sang tubig. Suno kay Parcon naglain ang iya pamatsa gani nag-apply ini sang sick leave. Hindi ko mag-appal, Sir Pia. Masapat lang ko sa bagay. Try ako. O may yun, personal note. Nagasin ako kapon kayo. Hindi kita mahimat ako. Magluwas kay Parcon ang mga konsehal nga kaalyado ni Congressman Jerry Treñas ang wala man kahapon. Gintinghuan sang news team nga makuha ang bahin sa mga konsehal nga wala sa sesyon kahapon apang wala man sila sa ila opisina subong nga adlaw kag wala man nagasabat sang amon nga tawgan. May meeting si Kagawad J. Treñas. Wala man si Liga President Irene Ong, nakalive man si Councilor Eli Estante. Natalana naman nga magpatigayon sang special session sa Biyernes agud liwat nga istoryahan ang problema sa tubig. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.